Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Wala na gina-require sa mga mall sa Bacolod City ang pagsuksok sang face shield, pero may mga commercial establishment sa gihapon nga gina-require ang pagsuksok sini. May report si Nico Delfin. Damaan sa mga nagalinya sa mga vaccination area sa mall ang makitaan nga wala na nagasuksok sang face shield humalin kay inasang aga. Suno sa tagdumalahan sang SM City Mall kag Ayala Mall Capital Central, pagsunod ini sa Presidential Memorandum kag Executive Order angot sa voluntaryo na nga pagsuksok sang face shield sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3 panubo. Ang Bacolod ang yara na sa Alert Level 2. Pero bisan pa gingkakas ng pagsulundan angot sa mandatory use of face shield, may yara sa gihapon sa mga individual nga nagasuksok sang face shield, ilabi na mga empleyado sang mall kag security personnel nga yara sa mga entrance area. Ang katapo sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry upod man sa pamunuan sang Emergency Operations Center, nagahaylo sa mga empleyado kag ginarekomend man sa gihapon ang pagsuksok sang face shield. Gina-encourage namon. Number one, hamon empleyado is protect yourself. If you protect yourself, you'll protect your family, you'll protect the business. It's inaya may mga studies na naiya nga gin-conduct that it can enhance ang protection nga ginahatag sang face mask lang. So basta stick ka lang sa minimum health protocols and Sa downtown area, may nagabaligya man gihapon sa mga face shield bangod required ini sa mga customer nga nagasulod sa pila ka mga commercial establishment kasubong sa mga department store kag mga bangko. Ginakinahanglan man nga magsuksok sang face shield sa mga ospital. Ginpahayag sa mga lokal nga opisyales ng syudad nga bisan hindi na obligado ang pagsuksok sang face shield sarang gihapon ini mapatuman sa mga pribado nga kumbuyahan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.